Mayong aga, mayong adlaw, mayong udto, mayong gabi sa tanan nga nakabantay sining aton nga programa, Gospel Insight with Father Ronnie. Kagkaron ikaduha na kabes nga aton paghimo sini nga aton insight nga na-focus sa aton ebanghelyo subong nga Domingo, ika-pito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Aton karon pamatian ang aton nga ebanghelyo, mga kauturan kay Kristo. Matapos naton mapamatian ang aton ebanghelyo, pwede nga aton siguro pamalandungan ang mahimo naton nga tema, isa ka panawagan sa radikal nga gugma kag pagpatawad. Gugma kag pagpatawad. Sa Lucas, Kapitulo 6, versikulo 27 hasta 39, si Jesus naghatag sang isa ka madalom kag makahangkat nga mensahe sa tion sang sermon sa kapatagan. Nga nagahangyo sa iya mga sumulunod, nga batunon ang isa ka estilo sang pagkinabuhi, isa ka lifestyle. Sang radikal nga gugma, pagpatawad, kag pagkamaalwan. Gugma, pagpatawad, kag pagkamaalwan. Ini nga dinalan isa ka pamusod nga bato, cornerstone, sang Kristohanon nga pamatasan, nga nagahatag sang giya kung paano makigangot sa iban, sa paagi nga nagapakita sang gugma kag kaluoy sang Dios. Diri ginapahanumdom na sa aton ngang pagkasumulunod ni Kristo, isa ka pagpakigangot. Pakigangot sa Dios, pakigangot sa aton isig katawo. Una nga punto, paghigugma sa imo mga kaaway. Si Jesus nagasugod paagi sa pagtudlo sa iya mga sumulunod nga higugmaon ang ila mga kaaway. Maghimo sing maayo sa mga nagadumot sa ila. Pakamayuhon ang nagapakamalaot sa ila. Kag ipangamuyo ang mga nagapasipala sa ila. Ini nga panudlo revolusyonaryo. Kay nagapanawagan ini sa pagbungkag sang siklo sang dumot, cycle of violence, kagkasingki, violence, paagi sa pagpili nga maghigugma nga wala sang kondisyon. Ginapadako sini ang gahom sang gugma sa pagbag-o sang mabangis nga sitwasyon. Paghigugma sa imo mga kaaway. Ikaduha, ining ginatudlo niya pagliso sang pihak nga aping. Ini nga instruksyon nga ibalikid ang pihak nga aping kung ginatampa masami nga wala mahangpan. Hindi ini parte sa pagpakapasibo o kung passive o kung pagtugot sang pag-abuso, kundi parte sa pagdumili, sa paghimo, sang kasingki kag pagtimalos. Ang imo pagtaya sang imo pihak nga aping kung ikaw tampaon sa imo pihak nga aping, why ni nagakaulugan nga may pagka sadista ikaw nga nanamian ka nga masaktan, kundi ini kahulugan sini nga wala ikaw sing plano nga magdumot kag magbalos sa ginhimo nga malain. Paagi sa pagpili nga hindi magbalos, ang isa nagapakita sang isa ka pangako nga hindi kasingki kag nagabukas sang posibilidad para sa pag-uliay. Kung hindi ka magbalos, ginutod mo ang cycle sang pagkabangis. Ikatatlo, pagkamaalwan kag paghatag. Ginaingganyo ni Jesus ang iya mga sumulunod nga maghatag sa tanan nga nagapangayo kag hindi pag-ibalik ang ginkuha.
Ining panawagan sa pagkamaalwan nagahangkat sang pagkasuod sa material nga mga pagkabutang kag nagapadako sang pagsalig sa aman sang Dios. Tuhoy ini sa di pagkamakinaogalingon nga paghatag nga wala nagapaabot sang balos nga nagapakita sang maluluyon nga kinaugali sang Dios. Ang bulawanon nga pagsulundan ang ginasiling naton nga golden rule. Ang prinsipyo sang pagtratar sa iban subong sang luyag mo nga pagtratar sa imo isa ka universal nga pagsulundan sa pamatasan. Ginapasanyog sini ang mabinatyagon nga pareho nga pagrespeto sa isa kag isa nga nagahanduraw sang isa ka kalibutan sa diin ang kaayo kag kaluoy amo ang kinaandan. Ini nga pagsulundan nagalabaw sa pagbalos, nagapalig-on sang tayuyon kag di makinaugalingon nga pagtratar sa iban. Kung ano ang gusto mo himuon sa imo, himuan sa iban. Kag kung ano ang di mo gusto himuon sa imo, hindi man paghimua sa imo isig katawo. Kaluoy kag paghukom. Si Jesus nagapaandam batok sa paghukom sa iban. Nga nagasiling nga ang talaksan nga aton gamiton, amuman ang talaksan nga aton mabaton. Isa ini kapanawagan sa pagkamapainubuson kag paghangop nga nagahangyo sa mga sumulunod nga magpakita sang kaluoy sa baylo sang mapintas nga paghukom. Ginapakita sini ang tagipusoon sang maluluyon nga kinaiya sang Dios. So kung kita magmaalwan kag maluluyon, nagasalamin kita, nahimo kita nga konkreto sang presensya, konkreto nga presensya sang Dios sa aton kalibutan. Pag-aplikar sa matuod nga kabuhi. Ining mga panudlo nagahatag sing praktikal nga mga hangkat subong sang kung paano magsabat sa pagpangdaog-daog o kon sa dako nga kasakit. Ang yabi amo ang paghangop nga ang paghigugma sa mga kaaway hindi nahanungod sa pagpahanugot sang malain nga pagginawi, kundi nahanungod sa pagsabat nga may grasya kag kapatawaran. Nagalakip ini sang pagpangita sing pagkabalanse sa ulot sang paghigugma sa iban kag sa pag-amlig sang kaugalingon. Tanan samtang pabanaag ang gugma sang Dios. Hangkat sa espirituhanon nga pagbago. Ang mga panudlo ni Jesus hindi lamang moral nga laygay kundi isa ka panawagan sa bag-o nga tagipusoon. Change, renewed heart. Nagakinahanglan sila sang madalong nga pagbago. Sa diin ang gugma, kaluoy, kag pagpatawad, nangin nagagiya nga mga prinsipyo sang kabuhi sang isa. Kaluoy, pagpatawad, gugma, mga prinsipyo nga nagagiya sang pagkinabuhi. Ini nga pagbago nagapahanugot sa mga sumulunod nga ilakip ining mga kabilinggan sa ilang mga aksyon kag mga interaksyon. So sa tanan nga pakipagrelasyon sa isig katawo, dapat ang nagadasig amo ang kaluoy, pagpatawad kag ang gugma. Kung aton ini tanawon sa aton panahon subong sa isa ka bamangis nga kahimtang, ini ang dako nga panawagan. Imbes nga kung nakabaton kita sang pagsakit kabangis, hindi kita mangin mabangis bilang balos. Subjected to evil, we refuse
to become evil ourselves. And when we do that, ginauntat naton ang cycle sang pagdumot kag kaakig kag basi mapundar naton ang isa ka katilingban nga suno sa plano kag kabubuton sang Dios. Sa kabilugan mga utod, kita nga nagapalamati subong kag nakakita sining aton gospel insight ang Lucas kapitulo 6 bersikulo 27 hasta 39 nagapresentar sang isa ka palananawon sang tuhay nga paagi sa pagkabuhi. Pagkabuhi nga nasentro sa gugma kag kaluoy sang Dios. Ano ang sentro sa aton pagkinabuhi? Ano ang naga-inspire sa aton? Tugutan naton dapat gugma kag kaluoy ang mangin sentro sang aton pagkinabuhi. Ginaangkat sini ang mga sumulunod ni Jesus nga batunon ang radikal nga gugma. Gugma, paglikaw sang kabangis, hindi magbalos. Kung nabatian naton, nabasahan naton, ang una nga pagbasa, why naton ginbasa, pero kung magsimba ka mo, ang ginhimo ni David kay Saul, may tsansa si David, nga patyon si Saul, kay ginalagas siya ni Saul, ginahingabot siya, may kapasidad si David sa pagpatay, kay nagakatulog si Saul, may oportunidad siya sa pagpatay, pero wala ginhimo ni David. Kay ginasiling, bulahan, balaan ang isa ka tawo nga unta makasala, pero naglikaw siya na magpakasala. Blessed is the man who could have sinned and sinned not. That's the choice that David has taken sa aton una nga pagbasa. Gugma, pagpatawad, kag pagkamaalwan, bisan sa atubang sang kabudlayan. Ini nga panawagan nga magkabuhi suno sa sini nga mga kabilinggan sa adlaw-adlaw nga pagkabuhi, pariho nga makapabag-o kag makatubos nga nagahatag sang dalan padulong sa isa ka mas maluluyon kag makatarunganon nga kalibutan. Mga kauturan kay Kristo, kabayining malipot naton nga pamalandong makabulig sa aton karon nga Domingo sa aton pagkinabuhi bilang mga sumulunod ni Kristo. Ipundar, ipasad naton ang aton kinabuhi sa gugma, pagkamaluluyon, kag pagka pinatawaron. Let us move on. Let us learn to forgive and begin anew. Kay ini ang ginatudlo sang aton Ginoo. Kabaytani ang espiritu sang gugma, pagkamaluluyon kag pagkamapasaylohon, magpatawad sa aton, magpuno man sang aton kasing-kasing sang iya gugma, kag aton ini ipaambit sa aton isig katawo. Malipayon nga pagsaulog sang ikapito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Bendisyonan kamo sang labaw nga makagagahom. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.